Mga pagtilaw, hindi bala pwede mag-surrender? Ang tula nga ini para sa mga nabudlayan na pero hindi nila kaya nga ipakita. Mga tao nga gusto na mag-surrender pero hindi nila kaya nga ipakita sa iban nga mahina sila. Siguro, isa na ako dere. Amo gini na akong kaisa, kinahanglan naton nga mangin mahina. Bisan sa gamay lang nga mga tinion. Naagyan mo na bala? Naagyan mo na bala nga mabatsyagan ang sakit nga abi mo? Wala na sang katapusan? Naagyan mo na bala nga maghibi nga wala gid sang nakabalo? Bisan sino? Inabalang habis ang iban nga mga tao, okay ka lang. Pero hindi lang nila balaan. Ay hoo gali, hindi sila manugpakot para mabalaan nga may sakit ka nga nabatsyagan sa imo dughan. Nga nagakinahanglan ka man sang masugidan. Kaya hindi mo balaan kung ano ang sa isip mo ang nagadalagan. Nga ginaisip mo nga tani, wala na lang natabo ang mga natabo. Nga tani, okay lang, pareho sa adto. Hindi man nato nabimalikawan nga hindi maghibi. Kay sobra na, kasakit. Inang daw hindi na makaya nga pagkigbatuan. Pisan ka o galingon mo. Hindi na sinimapunggan ang hindi masakitan. Siling nila, pagtilaw lang ina. Wow ha? Sobra man kaastig na pagtilaw ina. Daw halos patsanay na. Pamangkot ko lang, hindi ba pwede nga likawan? Hindi ko bala pwede nga hambalon nga. Pagtilaw, hinay-hinay man, kay mahina man ang kadaban. Hindi ko bala pwede silingon nga tama na, masakit man. Tao lang ako, kagabadyag man. Wala gid bala sang time freeze. Kung mga pagtilaw na ang pag-aistoryahan. Amo, ano na ba lang pwede? Igamit sa tinaga nga pwede. Kung may butanggid nga kinahanglan naton pa kay batuan, bisan balan mo nga sa ulihi, masakitan ka lang. Hindi gid bala pwede mag-surrender? Hindi gid bala pwede magpahuway? Hindi gid bala pwede nga tama na? Hindi ko na kaya. Sobra gid. Kasakit. Oo, halos sa bilog ko nga kinabuhi. Kilala ko ang kaugalingon ko. Maisog, wala nag-surrender. Gabato, pirme. Pero subong ko lang nabalaan hindi sa tanan nga oras. Makaya ko ang tanan. Siguro may mga tinion gid hindi natin kinahanglan nga mangin maisog para lang mangin inspirasyon sa iban. Siguro dapat lang akong kaisa may mga bagay gid nga hindi natin makaya. Kay tungod tao lamang kita. Tungod tao lamang kita. Hindi kasi Diyos nga makayang tanan. Bisan ano pa man. Tungod tao lang kita nga ginakapoy man kung mabugat na gid ang tanan. Tao lang kita nga nasakitan man. Tao lang kita nga gabatsyag man. Tao lang kita. Tao lang ako. Kinakapoy daw masurrender. Nagkapalanghina. Tao lang ako nga hindi makaya. Kani mga pagtilaw sa kinabuhi. Hindi ka bala pwede magpakuway sa imo. Pisan isa lang kaalaw. Pisan dali lang. Kagpisan, diri lang.